Babe, pakilala ta na ka subong kay Papa, ha? Ano pa ka ako? Eh, palangga-palangga ta kita niya. Deserve mo ya nga ipakilala ta kay Papa. Oo, mabaton ka gid ni Papa. Hindi ka lang magpakulba, sigurado mabaton ka ni Papa. Tandaan mo na. Kay babe, gwapa-gwapa gid ya sa imo. I love you, babe. I love you. Pa? Ah? Pa? Yes? Pa? Yes, nak? Pa? Yes? Pa? Ano na, oh? May pakilala ko tani sa imo, Pa. Sino na? Inang amiga ko. Pala mo na naman diri sa balay? Amiga ko, Pa. Pakadto diri, diri para makilala ko. Pwede mo kasulod, Pa? Pwede, ah. Pa, gwapa-gwapa ko amiga, Pa. Gwapa? Oo. Pasulod ko? O, sige, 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 sige. Sige, Pa, dali lang, Pa. Oo. Babe. Pa. Amiga ko gali. Ano amiga mo? Ay, Tingog mo, babe. O Pa, inang kuan, di ba, gwapa siya? Di mo nakuha. Dira sa kilid, asa, Pa, dugay na kami, Pa, 3. Di puta. Hambal mo, eh, tanggapon ako. Bato sa, dali lang, baby, pause lang bala. Sila takatakag sang grabe pag-abudlay namon sa bukid na. Nang, inang, palanggaanay man kami pa nga duha, Pa. Palanggaanay kamo duha? Oo. Duha ko. Ah, wow! Sugot ka man, kumpare. Amo na ya. Amiga? Di ba, Choy, kagwapa, Choy? Lang daw, daw alang-alang. Alang-alang. Eh, linghod pa, ha? Daw gulang naman. Tabi. Di ba, Pa? Gulang na kag. Nang, hindi pa, inang 3 years pa, inang siya ning gabulig sa akon nga kwan, inang acads, tapos ginabuligan niya ako sa mga output, project, assignment, ginabuligan niya ako ni, Pa, after isang 3 years pa. Ano na pa nga, 3 years, grade 7 man ko gihapon, Pa. Hindi na bala ko. Paltagapon mo ko, paklan ta kay saka, ha? Saka. Di ba, Pa? Mayo, mayo gali, no? Damo kwarta, Pa. Damo kwarta. Oo, paklan ta kay saka. Saka, alam mo lang, Goods gali, no? Goods. Isa ka, alam mo lang, puti. Pero, hay, Pa, mabaton man. Ah, baton, baton ko na sa. Di ba? Libot gani, babe, libot la, babe. Libot la, babe. Na. Oh, di ba? Di mo nakuha na. Ha? Di mo nakuha. Sa kwan, sa pulo. Pulo? Oo, sa bata. Lambat. Amo na sa taga pulo. Oo. Napalawod ko. Napalawod ko. Amo ginabi pa ya tingog, pa daw galain-lain kay syempre, gasalom pa sila mo. Gasalom na. Gasalom ko, gasalom. Masalom. Di ka gasalom. Sa baybay, eh. Sa bukid, sa baybay. Sa baybay. Di nga mga baybay, gasalom. Sa suba. Ay, abaw, daw naman yan. Nang, Ibakla ta kay saka, karon. Pero kay wala siya subong abi sang ano, matulugan. Pwede nga diri lang sa danay sa balay. Kay lantaw man atong balay, oh, di ba? Nami man, wala man dingding. Dito mo lang dalon sa kwarto ko. Oo. Ah, nga sa kwarto mo. Sa kwarto mo. Ako mabunyag. Hindi, ah, Pa. Ako na. Ah, sige. Ako na, Pa. Ayaw mo. Pa, may ara na. Ah? Inanay. Inanay? Oo. Ikaw pa inanay? Oo, gabusong. Ay! Gabusong na to! Pero pa, 9 months. 9 months sa gabusong. Wala sabi sa inyo subong. Kay, kwan, inang nabudlayan gid siya sang pangabot dito sa pulo. Kay, oh, dalalagko na ganing butko niya sang Dira, meron sa kwarto mo. Dalo mo na dito sa kwarto mo. Ah, pwede man, tay. Oo. Kasi masulod ka. Hindi ko masulod, ah. Hindi, may ano man na da, may division man na da, mga kwarto, oo. Oo. Ay, basi magpaligo ko pala ka sudlon ko. Oo, ano ang tsura, babe? Wala naman Masakit na ulo ko. Pero pang sugot ka, diri gid mo sa mga tener. Bukal mo sa loob mo pa nga batunon ang akon nga amiga. Gabukal na ganing dugo, eh, ako. Gabukal na dugo ko siya. Pero nga, hindi man pa. Inang, ikay, pabaton mo na sa una pa, una pa man lang na. Ay, abaw, galingin ulo ko. Una pa man lang, una pa man lang na. Pag mo pa lang abi makita. Ito ba? Kagwapa. Ginadagdagan mo ang sakit ng ulo ko. Mamadre ni sa tani, pang. Mamadre? Oo. Ay, galing. Ay, mamadre. Wala sa ginpasugtan nga magpare, so nagmadre na lang sa. Abaw! Abaw! Kalingin ulo ko. Ay, pang, pwede diri na sa nanay? Pwede ah, pwede ah. Oo, sige. Basta, hindi mo na papakita kay mama mo, ha? Sige na, galat. Usa ka kay mama mo. Oo. Babe. Na, kita mo ang itsura. Magkuan ka, babe. Ang buhok mo, iyan mo lang ang buhok mo, babe, ba? Takpan mo na sa plastic karon, ha? Oo. Para hindi makita ni mama mo. Pero pang, damo sa kwarta, pang. Damo utang. kwarta. Lista, oo, Way lista. Kita. Lista. Baka taga sa ka. Sa ka. Lista, Choy, ang utang mo, Choy. Lista, tanan utang mo. Oo, sige, sige. Na. Basta iya ka na na. Oo, iya. Ako daran. Sige na kay matulog mo na, dali. Ikaw, utang mo ko karon. Ah, sige. Oo. Matulog mo kami ni kumpare. Kay gina pa kami ga inom-inom. Ay, makatulog kami sa, ma-date kami sa. Ah, sige, sige, sige. Ano ka mo na karon sa kwarto? Diba? Hambal ko sa imo, batunon ka ni Papa. Oo. O, di ba? Grabe gid yan. Grabe gid yan. Sorry, babe. Sorry, babe. Ang ating babe. Babe, ang didi mo, babe. Ang ara nagapadalom na. Sorry. Mga buwa na ta. O, di ba? Hambalan ka, hambalan. Hambal ko sa imo, mabaton ka gid yan ni Papa. Inang, ano, abi, kayuhan ang pagpangihi mo. Pagkayuhan ang pangihi mo. Hindi ko yan sao. Sorry. Sige. Pero di ba, hambal ko sa imo, mabaton ka gid yan ni Wala kay butawon ko, anay. Ang tingog mo, babe. Kayuhan ko lang. O, na, sige. Eh, hambal ko man sa imo. Hambal ko man sa imo. 3 years na ta. Tapos, ano gid niya, sigurado mabaton ka gid yan ni Papa. Bakit kahoy? Inaang ko, ano mo kahoy, babe? Na-move-on ka na. Hindi ka dapat ma-move-on, babe. Pakigang ka na. Ano nga diri nga area ni Papa? Ay, ka fertilizer. Oo. Pero, babe, di ba, baton ka ni Papa? Sugot na sa nga dito sa matulog. O, di ba? Baton ako kay hubog sa. Hindi to sa hubog. Hubog. Amo gid na siya pirmi. Okay, sige na, okay. Nakainom lang, nakainom lang. Hindi na ko mauli, ah. O, inang, kwan, inang pagsulod to karon sa balay, diretso to sa kwarto, tapos matulog na ta. Matulog ta. Maghinamugay na to kadwa. Oo, para makapaway-way na ta. Malayo pa nga daan ang biyahe ta. Di po, nagbata. Oo, oo, oo. Nagbata ka pa lang ba? Oo, gani. Oo. Oo, gani. Ano, matulog na ta. Matulog na ta. Sige, sige. Ay, wag na. Kay ganda, Papa, guro, harap na lang. Ano ba, kuwan, inom-inom. Tulog na, wala tayo tulog, ah. Ano na yung password? Pa, mauna na kami tulog, Pa. Mauna na kami. Mauna na kami. Bugubog na ako, kumpare. Oo nga eh. Bugubog na ako, ah. Ginaba na. Ah, tagay. Oh, sige. Daw na matulog na, kuya. Daw matulog. Ah. May nababatian ka, ha? Oo, ano yun? Ay, grabe, grabe ang anak ko yan, oh. Grabe. Proud gid ko ba? Bago lang sila, pero naka-score na. Grabe gid ang anak ko. Ay, baw! Ay, abaw! Nakasulod! Ay, abaw! Okay man. Nagtatabi mo. Pila? Perde ka! Gaano kamo da? Ah, gabato-bato ka. Abi naman kung gaano na kamo. Sabi ko kung gaano na kamo. Dali ka ba? Dali ka. One, two, three. One, two, three. Tagay mo na, tagay. Tagay. One, two, three. Bato, bato.